Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules pitsa 14 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo ngaton talakayon karon nga aga. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagka Philippine Standard Time las 6:37. Makailintriga ini nga balita. May ara dabok dire, dabok dito. May ara nagapakamalaot sa pungsod China sa padayon nga pag-angkon sang aton sini West Philippine Sea. Diplomasiya ang sabat sa pungsod Pilipinas. Hindi mamati ang pungsod sa China. Nag-intra na ang iban nga kapungsuran pating Estados Unidos. Hindi kita luyag nga maglala pa ini nga isyo. Makailintriga kay bangod kay nagainit ang isyo, ariho, tumuhaw ang sa kabalita. Balita kag aligasyon nga kuno ang mga bapor sang pungsod China nagaula sang higko sang tao sa West Philippine Sea. Ini nga balita daw sobra na. Daw sobra sa piktos. Abi ikaw pungsod China, ginaklaim mo ang West Philippine Sea. Kay dira portida ang isda porting palangabuyan, panagat o kung manggad man nga ginaagawan dira sa West Philippine Sea. Abi ikaw magasto ka sang gatong, magagad kay mo karga kay ko mo da sa pungsod China pasinsya sa nagapamahaw kag iula sa West Philippine Sea. Bawaraw-raw na. Tagahan mo gid chimpo, gastuhan mo gid iya, hakuton mo higko dito sa imo pungsod kag ibo-bo dira sa West Philippine Sea. Daw malayo sa kamatuoran. Ang akon iya kung ginaklaim sang Pilipinas aton ina ang West Philippine Sea ipagigbato naton sa husto nga tikang kag diplomasiya. Hindi taman pagpasubran daw, subran naman na. Ano amo na ginakay ko sa pungsod China yang nga patingig ko na iula na da sa Philippine. Ginaangkon nila gani, luyag nga kuhaon, luyag nila nga angkonon, kay kinanglano nila ang among baybayon, pagkatapos
ulaan lang nila sa ngilahig ko. Daw sobra naman na. Ang isyo, tamdon ta sa husto, inablang daw mapatihan man. Imbestigaron ko na ina kung ano ka matuod. Pero para sa ako na, opinyon ko ini, may opinyon na nga itong tagpalamati. Ang akong opinyon niya nga, ang pagpakig-away sa aton usto. Pero ang balita, nga daw sobra-sobra naman, daw hindi naman mayo. Sobra na kinakalaid sa puso China yang dinaklaim gani nila kay kinanglan nila. Pagkatapos, ulaan na sa higko nila, daw ka-imposible naman sina. Ang akong punto di, ang husto lang. Kung ginaklaim na ton, klimo na ton sa husto, wala magitaga pangita gira, diplomasiya lang. Hustohon taman ang balita, ba sobra naman na. Doon di naman naman patihan niya nga usikan chimpo gatong tanan, ikarga mo ngiko mo, kag iula sa West Philippine Sea. Daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nag-Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil lang... Standard time, las 6:48, ari pagido. Hindi maayo ini nga balita. Bangod madamo sang pamilya nga Pinoy ang ginagutom kon aton basihan ang SWS nga survey. Pinsarabla. Sobra si 16% sang pamilya ang nagsiling nga nakaagom sila, naka-experiensya sila sang gutom, bangod wala sang makaon sa una nga 3 kabulan sang tuig base ini sa Social Weather Station Survey. Tini nga survey kung matuod ini, hindi maayong balita nga aman. May ara nagsiling sa Mindanao nga 20.7% o kon 1.2 milyones ka pamilya ang ginagutom. 16.3% naman sa Visayas. Mga 776,000 kapamilya ang ginagutom
sa Metro Manila, 496,000 ang pamilya nga nagsiling nga may ara panahon nga hindi sila makakaon. Amo man ina ang natabo sa Luzon, 15.7%. Anong klase balita ini masubo, no? Amak mo? 14.1% o 3.6 milyones ka pamilya ang nagsiling nga may naagyan sila nga gutom. 2.7% o 674,000 ka pamilya ang nagsiling nga puwerte nga gutom ang ila na eksperyensyahan. Ini nga balita kag survey, hindi makapayo sa pungsod Pilipinas. Nga aman, bangod sini, pabuto naton nga magasaka ang kriminalidad. Crimes against property, hindi mapunggan. Kapit sa patalim, hold up dire, pangawat dito, akyat bahay dire, akyat bahay dito. Baligyan na isyabo para maibakal kilo-kilo nga bugas kag sudan, kag ipabalon kag ipakaon sa kabataan. Amo ning resulta sa ginatawag nga gutom. Ang iba naton nga pumuluyo, irisgoy ang kabuhi para may ikaon ang iya pamilya. Amo ining resulta sa survey nga ni, nga kung hindi maagapan, kag kung hindi matagaan ini sagsabat, lala ang matabo nga kriminalidad sa pungsod Pilipinas. Amo ining balantaya naton. Kay bangod sini nga survey, kag kung matuod ini, sigurado gid nga magaibwal gid ang kriminalidad sa pungsod Pilipinas. Hindi mo niya mapunggan. Gutom niya mo. Kung gutmon ang tao, kagugutmon ang pamilya ya, hindi mo na iya mapunggan, mahimo na siya sang kalakasan. Hindi man niya luyag, himuon niya, para lang nga masabat ang gutom sang iya pamilya. Amo lang siling ko, dapat mas temprano, dapat tagaan ini solusyon sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:52. Mabalik kami pagkatapos ini. Linibo na ka mga... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan Responsable at pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ka mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa Yung sabat sa gutom sa iban. Para sa ila do pista kon may eleksyon mo. Nya makauluumpaw pila kadlaw sa ila gutom. Makabaton sinintimos o kung pila kalibo gikan sa mga politiko. Pero tiagi lang ni. Ang politika dali na lang sa Oktubre filing na sang Certificate of Candidacy. Subong wala pa kasiguruhan mo kung pamatian mong survey nagapanguna Duterte. Madlagan ginaduso si Sara Duterte nga presidente. Vice iya amay. Vice Presidente si Rodrigo Duterte. Dihamak pa nga mga ngalan. May ara Ping Lacson, Soto. May ara Richard Gordon. May Manny Pacquiao. Kakadamo pa. Sang nagastandby nga mga politiko nga luyag magpungko sa pinakataas nga poder. Ilang taon ta kung ano ni ang Duterte balaan ni sa Oktubre. Ay kung pamatian mo niligad nga adlaw ga monitor ako kay Presidente Rodrigo Duterte, sila niya hindi ko luyag tani nga sinday pandaganon mo. Kay manti niya ti amay ko mo. Nyati kung magdalagan si Inday, pananglitan magdaog abi, kag bastuson, nyati amay ka mo. Kung batuson anak mo, kundi sakit buot mo, amo man ang natabo siya ginpanggid sa iyabla, nya sakit na mo. Kung bastuson ang anak mo, ginihimplos ang presidente niya, ang tawabla, si Senador Anay Antonio Trillanes, Senadora Lilia de Lima, kag iban pa, perting pagpakamalaot sa amon pamilya. Kaya bisan anon mo ni, hindi ni maguntat ya. Balbal wala kagtuo. Amo na siling ko niya, Inday, hindi ka magpapili. Kaya hindi ko gusto nga naagyan ko, maagyan mo.
sakit man ang buot ko kung bayayawon ka kag waswasan katudo sang mga kontrapartido. Amo na ang medyo katahap sang presidente nga base bastuson si Sara, yat hindi ko na guro magwanta, sakit buot ko na, natural eh. Sino blang amay nga di masakit buot ko ginabalbal bataya. Oh, pero ulang taon ta. Ang tanan nga ni matapos ang espekulasyon pag-file na sang Certificate of Candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilamat. Philippine Standard Time, La City 4. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,